Kag para naman sa pabalo na mo niya pang pag-good vibes sa inyo sa nga weekend. Kung libre ka nalagawan ang ginapangitan niyo Subo nga Pasko kag pang pamilya nga destination, mga plaza sa nanari-sari nga mga banwa kang syudad ang nagatanyag sa matahom nga view. Kung last week Northern Negros ang ginlibot was ato naman liboton ang pila ka mga LGU sa Southern Negros kung saan makaliligaw ang ilang mga plaza nga napuno sa Christmas lights. Inabuas sa tripping ni Ruming. Kag isa ka medical rescue volunteer nagapadayon serbisyo inibisan nga wala sang headquarters. Hindi ini nangin rason para maguntat sila sa pagserbisyo. Sa kada may emergency cases, present sila sa gihapon para maghatag sang assistance. Aton sila kadalahon sa Sunday sa Baganihan.